tune in sa aton niya nga palatuntunan kung sa din sila ay nagapamati sa mga balita no regarding niya sa peace and development diri sa aton sa Negros Occidental subong man sa part sa nga Negros Oriental. Sa syudad sa Bacolod, mga Bacolod nun, good morning. Yes, good morning, good. Nami ang panahon subong no medyo gaulan then may ara nga init. So timing ni partner sa mga nagapananom-tanom bala no, sa mga naga-garden, sa mga nagatanom bulak, ampay-ampay gid ni no. Pero doon no, nagligad gabi dugin baha tong barangay Panukoy ya. Yes, So, santo amo sana nang ambal sang gani nga. tubig. Amo nang ambal gani partner nga okay lang mag dalaudo lang ang ulan, hindi lang gid magtama gid ka kusog ang hangin kiti mabudlay kung may may natawag kitang habagat kagamihan. Yes, so kaya sa panahon namin natong subong partner ya, gamay lang yang ulan, no daw kadasig bila magsaka sang Yes, sang sang tubig. So sa atong mga kauturan labi na gid dira sa mga kilid sang suba no. Oo, along-along lang gid. Mag ano gid mag puro panila gid pagtan-aw nyo nga daw magbaskog ang ulan. So medyo ambal gid naton turo tiding kamo to sa suba basikon magsaka ti gulpi bla. Nakita mo tong sa atong buksidor bla to. Oh, dito dapit sa I think Kawayan or Yes, tong nalumos to blang tabuk sa suba, no. Abi niya siguro kung masarangan niya Masarangan yung current sang tubig. ang current sa tubig pero ambal gid naton basta mo na ano likay gid ayon no, safety gid dapat ang aton nga paminsaron Yes, para wala sa madisgrasya. Kaga no partner, idugang ko lang i-monitoron naton kung ano ang advice ang aton nga mga local government unit kay may ara kitang mga DRRMO sa mga respected nga mga areas naton sa mga cities no, sa municipalities kag even no sa barangay local government unit no, i-monitor naton as always kapin pagid nga ara kamo sa mga lapit bala sa mga sapa no, kay para pagtaas ang water level pwede kayo may evacuate kag maka-coordinate kamo sa barangay kag kundiin no pwede posible nga evacuation center or area nga dra kamo mag-standby no, hindi na naton hulaton nga ay bayda ulan lang na no. Hindi na to na pag i-disregard kay damo na sa mga instances nga nagkalatabo nga gipabayan lang tapos ang pag mahayara sa ulihin no, mas mayo much better mag-evacuate na kita Yes, kung ginadvisean kita ko ano nga kategory na kamo dira sa inyong area. Kag pero mamintig sila mamati sa radio kiti Yes, sa correct. radio ya ang gatag per may update kiti halos man iban naton nga kauturan wala man bala nagatan-aw sa Facebook no. Correct. Pero much better kung may Facebook kamo i-follow nyo ang mga iyasang MDRR mo mga weather no, forecast. mga weather forecast iyasang LGU nyo da. Yes, correct. Dapat na importante nga ma-follow nyo na and syempre Action Radio dapat i-follow nyo. Correct. Kaya nga man sa Action Radio dira na sila gahatag update bisan sa Facebook nila gahatag na update ano blang sitwasyon o sa amo nga lugar like example to sa parts ng Sipalay sa may Maricalom nagsaka Yes, ang tubig di ba so at least mabala naton nga uy sa Sipalay gali may pamilya ta to kanon tatong maghalong-halong sila tungod ang area nagasaka ang tubig to at least amo nang pinakanami is nga Yes. may radio kita no may ara kita social media tungod magiging updated tabla sa mga nagakalatabo sa atong palibot like example hambal nga updated partner ang natabo to nga encounter sa may Binalbagan no sa may Santol kung Yes, sa correct. apat ang patay no nga mga komunista nga grupo kag ang diri man sa natabong encounter sunod to partner mo sa aga ang Binalbagan pagka udto na encounter man diri sa may Norte nga bahin. trabaho sa may Marcelo so istoryahan ta na karon and before that partner no diri ta danay sa gipatigayong nila sang 303rd Brigade, sang 542nd Engineering Battalion, no sang 605 CDC, no kag sang mga MDRRMO o Yes. PDRRMO no ining National Disaster Resilience bilang agin patigayon sini nga bulan nga kun sa diin nagapatigayon sila ya sang ini tawag bala ining presentation bala dira sa may Yes, Ayala. oo. Nagkaroon partner sa Caravan and then at the same time sa July 4, Monday to Friday, July 10 is nagkaroon kita sang exhibit dito sa may Ayala Mall and then as well as nagkanda kita sang ginagmay nga lecture on how nga mangin prepare kita sa ginahambal naton nga calamities no or disasters nga mag-aabot. Hasta subong adlaw July 10. Yes, July 10. Hasta subong adlaw ang until now. last day nila. Yes, oo. Sa ilada nga may tawag na partner Vote. Vote nila dira sa pagsulod mo gid bala sa proper in as main entrance sang Ayala mga ka-action.
makita nyo gidayon da ang Yes, ang mga Equipments. sa ang equipment sa mga MDR mo. Nami da partner nakita ko ang iya ka kuan iya ka si Palay. Yes. Nami ang kumpletong kuan sa si Palay. Ko believe ko sa taga si Palay Do nami ang ila nga kuan ang ila nga boat no. Kag halos tanan nami man. Oo. Iya sang Red Cross. Philippine Coast Guard no. Iya sang Red Cross, iya sang Philippine Yes, ang Army. Bureau of Fire na to, Bureau of naraman. Fire no. Siyempre, hindi gid mapaulihi ang Philippine Army. Yes, so Ara. hindi sa Philippine Army may ara yang may equipment sila da yung communication no. Yes. Naging plaster gid sila communication. Hindi lang na partner yun gamit sa military operation. No, ginagamit man niya sa mga communication pag mag-abot ang mga trahedya. Lahat mo yun ang pinaka main na source naton sang partner sang Yes. information sa mga area dapat may communication ka. Yes, No, so Kag- labis kaya po ng army. Yes. Kaga, good morning gali no. Kag shout out man sa tropa sang 542 Engineer Constructions Battalion, headed by Second Lieutenant Ampuan. So sa kay batching ko na kay batch ko ni siya sang sang nag-training kami sa candidate soldiers no, nakaluyan nangin officer siya. So sir, good morning gid sa imo dira. Good morning da. Sa tanan man nga naglagaw-lagaw da sa yala last na nila subong nga adlaw Yes, Ingagaw ka mo para makapapicture ka mo da at least din makapro pamangkot ka mo ano ni sa nga equipment, ano ang pwede namon himo in times ang mga trahedya, matudlo da sila Yes, May correct. mga- may mga demo may mga demo sila, may mga lecture sila ginagmay sa mga gusto bla may interest bla nga mangin prepare no. Mangin In times of mag-volunteer disaster. pwede. Oo, pwede ka mo mag-volunteer sa mga nakalain-lain nyo man nga banwa. No, ari pagit partner isa Yes. pagid ang mga kabataan naton ti kabalo kikita nga isa sa mga target ni sang communist terrorist nga pagpang-recruit. So para ma-prevent ang ini nga mga hilikoton sa nga komunista nga grupo, ang 79th IB nagpatigayon sang Youth Leadership Summit no. O kung ini ginitawag naton YLS dire sa may area sa may Calatrava nga kon sa diin sa 66 kabilog nga mga kabataan ang nagpartisipar halin sa may barangay Minapasok, barangay Cambayubo, barangay Hilobang kag barangay Winaswasan no. Ini nga mga areas partner, ini nga mga barangay, mga upland areas na nito. Ini ang Minapasok ti pwede ka di kaagi sa Don Salvador, pwede ka man kaagi dito sa Sagay City, Yes. ining Cambayubo, pwede mo di agiyon sa may Magtikol, o sa may parts ng Tuboso, o Hilobang, Winaswasan, medyo Winaswasan, ti diri ka gidya sa mga agi ni partner sa may Kwan, sa may Crossing Unggoy, sa may Calatrava. Yung mga tag-as di silang medyo mga upland areas ni. So mga kabataan prone sa mga ang ginitawag natin pagpang-recruit sining communist terrorist no. Yes, oo. So para matagaan sila idea nga sa about sa aton nga government, about sa mga project and matagaan man sila idea paano sila makadistansya kung in kaso may mga recruiter naman nga magpalapit sa ilang nga mga lugar. So, manami ini partner ng wireless, hindi lamang ini local hindi lamang munisipyo ang gaymo sini kundi nationwide may Yes, ginatawag Nationwide Youth Leadership Summit nga ginipatigayon kung nagkalain-lain nga mga lugar diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So, manami ini no. Ang Yes, mga kabataan giniawhag naton nga kung ara nga may mga YLS nga ginipatigayon sa inyo nga mga kabanwahanan, kasyudaran, mag-coordinate lang kamo kung gusto nyo mag-intra no sa mga sa PNP pwede sila Yes. mamangkot Mag-inquire. I don't know kasi ang tawag diri ang DBE ang DSWD may participation Oo. Pwede man sila kapamangkot. Sa Yes. Army pwede man sila mamangkot. So correct. pwede na gusto naman mag-join. Ito yung first wireless partner sa Negros, yung patigayon sa una sa Calatrava. Way back, I think 2009. Isa mong kutos sa nangin isa mong kutos sa mga facilitator. Facilitator, Dira kami dira man sa Calatrava. So nadumduman ko dati unang-unang wireless dira man kami. Speaking sang wireless partner, shout out gali kay Sir Buds kag kay Ma'am Gwen no, ang aton nga president kag secretary sang aton nga wireless. Yes, oo. No? Kaga So, partner no, sang tinalikda kahapon lang adlaw. Nagpatigayon man kita sang outreach program no, initiated din sang Bacolod City Police Office headed by Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana together with the local government unit, non-government organizations nga nagpartisipar man sa
nasambit nga activities dito iya partner sa may Gawad Kalinga sa may Barangay Sumag, Bacolod City, no, kung sa diin partner naghatag kita sang lectures about sa insurgency awareness, and then at the same time ang mga local government unit naton kag NGOs is catered man sang free medical check-ups, and then paghatag sa mga free reading glasses, then mga food packs, mga pre-haircut, kag iban pa partner nga mga basic services ya sang aton nga mga NGOs kag local government units, no, as well as no ang inyo Philippine Army nag-participate, no, naghatag sa mga leaflets partner. Ang leaflets ay naga-contain ito sang army recruitment, kay ang aton nga army recruitment is on process na siya. So dito ya partner sa may Barangay Sumbag, so nakita naton dako nga bulig ni sa community, kay more or less 150 partner ang nakabenepisyo sang aton nga gipatigayon nga outreach program, no. So ang purpose na ni nagkaroon kita sang mga musining activities to inform ang community sang kung ano bilang mga programa sang aton nga government, no, kay ang iban is wala gila isa kabalo mayara sila nga pwede nga kwaon ng mga programs, just like for example sa DSWD kung ano ang update sa purpose nila, and then sa Philippine Army kung ano gidla ang ginatrabaho sa Philippine Army, no, na hindi lang sa kombatant kundi nagabulig man sa community together with the nagkalain-lain nga mga ayon sa aton nga gobyerno partner. Speaking sa purpose nga ginambal mo, no, trending ni subong partner no? Before ta mag-commercial istoryanta ni, no. Hindi lang gini kwan sang DSWD nga may mga ATM sang mga kaskard la sang purpose member nga gini pang prenda. Ari ko rokolbaan na ni sila, no. Sa mga nagapang bawal ginaya partner. sa mga nagapang prenda da ATM nga mga member sang purpose basi kon madakpan nga mote, tapos gid kag madula na gid ang inyo nga suporta sa gobyerno. Kag ina mga nagatungit blada, no? Ina mga nagasugal da, nagamadyong, nangapang na tungit posoy nga mga purpose members, no, bingo. Wala na yagin tudlo sang gobyerno nga gastoson nyo da ang ginhatag para sa kabataan nyo, Para na sa kabataan. Nagayom-yuhom lang kamo to, di pamati ko sa amon, pero basi kon madakit timingan kamo kag madakpan. Ati cut off gid ihatag niya sa mga iban pa nga hindi yabla miyembro nga qualified gid yan. Qualified, no. Sa mga kuanda muro madyong nga ano na yung ginawa logo bingo. Tapos tongit damo ni sa mga pamati kag nakarelate sa aton. Yom-yom lang amo kay kumadakpan kamote, pasensya. So oras naton 28 minutos sa kalabay sa takna alas 10 commercial kita mga ka-action. Pagbalik naton istoryahan taning mga ang natabo nga encounter diri sa may Binalbagan kag sa may Banwaya sang Calatrava. Sa nga tinalikdan nga si Mana. So standby, magkabalik kami pagkatapos lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwag nga ng traffic to or ng-traffic dito sunod ang continuous range ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness. 36 minutos sa kalabay sa takna alas 10 sang aga ari na ang aton nga topiko partner na kung sa diyan itong encounter bla sa Bindalbagan nga mayara na patay nga mga katapos ang komunista nga grupo. Dito yung sa may Sitio Amilis, Barangay Santol, sang tinalikdan nga Hulyo 6, no? Aga pa ni. No, so, ini nga information nga natabo nga encounter, no? Tip ni sa mga residente. Oo. No? Tip ni sa residente sa mga residente nga kung sa diin isa man sa ginhambal sa mga pumulo dito nga sir isa man na sila sa mga nag-ambush dito sang mga kapulisan sang tinalikdan nga Pebrero. Tong Pebrero kung nga. duman yung may salakyan May sang patrol. involved na sila sir. O ina nga grupo nga ara da subong. No? Amo nang hambal ya sang nag-ihatag sang tips sa sang aton nga info. mga kapulisan kag Philippine Army. So ang napatay apat ka bilog na may na-recover nga mga o kung may mga na-captured nga mga war materials dito ya sa area kung sa diin natabo ang enkwentro. No, kag ining mga napatay amo kanday Ruel Biryo Sagon at 30 ang edad no squad leader ni sa. O leader ni sa sang ila tong grupo, no residente sang barangay Binabista Mamaylan, no. Balugi kata ng area da sa upland areas bla pagkanto-kanto pa, no. Perti na da, no kag ang isa mo si Ruel alias Jingjing alias Kaloy. Udtuhat. Udtuhan, no? 40 edad, assistant squad leader sa barangay San Antonio, Himamaylan. Kag ini si Aldin, Big Boy Rodriguez. 20 anyos si squad member ni sa barangay Bantolinaw, Manhuyod, Negros Oriental. Uy, labuot pa to sa. Tatlo ka lalaki, kag isa ka babae. Ining babae amo si Nika, no? Alias Sarah Jane, no? Alias Chay. Lidisma, 20 ang edad, no? Political guide ni sa partner, no? Taga Cebu. So, gini-id pag ginisubong ang investigation ining kay Nika, kaya daw may mga background ni sa partner no? May madalom pag gining busi si isang aton kapulisan kag kasundaluan. Ano bala nga grupo ang nagpasulod sini sa Iyas Armado din bala sa nga grupo anay nabilong, no? Ano anay ang anang trabaho, no? Ati kay ini sa information graduate ni no sa kolehiyo dito sa Cebu no kag ano bala ang anay niyang trabaho no ano bala nga grupong ginsudlan niya antes sa nagsulod sa armado so gini tutukan gini sa atong kapulisan kag kasundaluhan para mabalaan kag mapagwa kung ano blang matuod-tuod nga background sining babae nga ini si alias Jin alias Chay. Baka kaluluoy man ini bata pa 20 anyos pa. Bata no? Pa. Tapos Cebu pa sa labot pa sa diri sa Binalbagan kung sa diin mo kapila na ta panawagan sa mga kabataan nga unta to nagid ang pagpati sining mga ginahimo nga propaganda sa komunista nga grupo. Kaya hambal ka niya ng permanente, tatlo lang gina ang imo mapadulngan. Once nga magsulod ka sa armado, no? Madakpan ka, mapilasan ka, kag mapatay ka. Ang problema partner, ining apat nga nagkalamatay, Lokdo-kulo naman isang Binalbagan, kaya sila to ang magpabalsamar, sila ang naghatag lungon. Yes, sila naman ang kumbaga amuma. Pati sa pamilya. Ang komunista nga grupo wala ka nito guro naghatag bisan kandila lang.
Diba, imagine mo partner, na-recover sila, isa ka M16 with attached M203 grenade launcher, isa man ka M16 rifle, isa ka M14 rifle, kag isa ka caliber 45 pistol, kag mga personal belongings, meaning to say may ginahimo gini sila yung atrocities dito sa area sa Binalbagan sa may Yes, Santol. oo. Teke kabalo ko partner sa mga istorya ko man sa mga FRs naton, basta once magdala sila sa mga armas na partner, may muo na sila nga atrocities dito or either may ginahimo sila nga pagpamahog sa mga kauturan naton, no. So dako nga pagpasanyog naton kag pagpasalamat sa residente kag nagtip partner sa information nga na-apprehend naton sila na kuan naton sila ni nabunggo or naskuran sang aton nga kasundaluhan. So wala man naton tani hindi na tani gusto naton sinisang mabot sa point nga mo ni ugaling kay ara naka kumbaga sa natawag bala nga kabuhi ng ginapakigbato mo da. So alanganin man siguro partner nga ang aton kasundaluhan niya hindi magpalupok. No? Yes, Kaya may oo. mga Kag, positibo gid mo. Isa sa ginitanaw da sa aton nga kasandaluhan, ang seguridad sa Yes, ang seguridad sa aton nga mga sa aton pumuloy. mga pumuloy. Tungod Oh. gadikit sila sa Gadikit sila sa tao. Gadikit sila sa mga pamalay. No? So ang correct. reason nga man nagadikit sila sa pamalay, amo ang pagpangayo kayo man sa pagkaon no? Pag pang-extort da sang kwarta kinanglanon kag di ato partner may gipagawa magani silang statement nga masakit yung isa. Di kung masakit nga galing nga man wala nyo gindala padala sa ospital. Nga Ano na ya? Oo. manara pa ya sa sulod sa ngublag kag inihampol-hampulan nyo lang da kasla. Oh, di ba? Yeah. Pero kung balganin naton kung kamo ya nagatanaw sa sitwasyon sang inyo upod nga tinakita nyo nga nagamasakit, pagwao nyo danay sa inyo organisasyon Kung- kung balon mo nga kung may pagkamama. dalon ta danay ni sa ospital ang Oo, kung may pagamo makita sa mga sa aton nga pod. Correct. Balik doon ang iya sitwasyon kay basi kung hindi ta di ba sarangan sa pagbulong Oo. sa iyang sitwasyon. Akong paglantaw partner, alibay na lang na ya siya. Alibay, na oo. lang na nila ya. Kaya kung may concern sila sa ilang nga miyembro, tanong ipapanaog nila anay kay nagalain ang sinati, nagalain ng pamatsyag. Ang kun abi partner sang armado, samtang mapuslan ka pa. O samtang mapuslan ka Amo pa. nang pinaka-worst da. Amo gamiton ka da, no? Pag ikaw mapatay, o hindi ka Kaluluoy. mapatay ka man abi sa sakit, kag hindi kaya mapatay sa inkwentro, ilubong ka na sa puno sa kawayan lang. Go, makaluluoy lang gid ang O, mga di- kauturan. Amo pala nang matuod nga pakigbisog nga kun mapatay ang imuupod. Masakit imuupod. Pabayaan mo lang. Hindi niya saktong organisasyon. Yes. Kaya ang matuod nga organisasyon, once nga may nagabatsag sang malain o kung nagamasakit dira sa organisasyon, ang organisasyon ang mangita pagi para madala sa ospital. Correct. Kasi Oo. wala to siyang ibang kantuan. Alangan man nga hampulang-pulan mo lang to kaslas babaw bukit. Hindi niya madala. May kuntani kung kagat lang na sa pinig. O, Basi kaya may sumi ginabatsyag na to ya sa kaugalingon nga mas kinanglanon sang medical gid nga atensyon. Oo. No, scientifico. yung ganon, kaya ti na dako nga Way na dala guro asang ginatawag ng tusok-tusok na Tuslok dagom, acupuncture, acupuncture, oo. way na nadala. Baw. Ang hambal nila ti ano to yay nang gamasakit. Di ko gamasakit. Dapat wag ipahalin nyo. Correct. No? Kag ining natabo ng enkwentro sa pagkapatay sang apat ka mga grupo sang Communist Party. Dako ini nga kadalagan sa pumuluyo sang Binalbagan. Correct, oo. Partner nagpagawa statement ang mayor mismo nga si Honorable Alejandro Imirasol ang ano dira ang municipal mayor. Wala sa- ko migom ni. Friend. migom ni. Isa sa friend of Si mine. April, migom friend man naton si April. Yes, Ang correct. Bata, Ang bata, yan. Kuha na saya sa social media ng aktibo. Aktibo, yes. Oo, kilala naman ni si ang iyang bata. So ang statement niya partner. Ang statement niya nga ti hambal nagapasalamat siya nga ang successful operation sa effort sang 94th IB kag sa nga Negros Occidental Police Office nga nagresulta sa kamay sa tatlo ang ihambal niya gid nga kadalagan no sang Binalbagan, kadalagan sang pumuluyo sang Barangay Santol, kag kadalagan sang tanan nga mga tawag dire abuso sang mga terorista nga grupo. Kumbaga ano na ni sa resulta no sang ilang mga pagpanghasi sang kalainan. Nadumduman nato ang ambush tobla sa pulis. Yes, oo. Sa Siyempre, drama pare. sa may Binalbagan nga ang kadto totani iya sang pulis ang
responde kay may Sa may ginpatay ano to dito. partner dumduman ko sa may Sincho Candida, Barangay Biaw. Binalbagan gyapon na. May ginpatay dito ti ang pulis ngagaw dito para makuha ang kung buhi pa man to, mangagaw sa ospital. At the same time para imuan sa investigation. Investigasyon, yes. Ang Correct. ginahimo to nila yang mariskyo nga pulis inambos nila. Anong natabo karon? Nagresulta kaya ang balik na to. Basta gahimo ka sang hindi kayuhan sa imo nga Isi ka pareho. si pareho, may balos na. May balos gina. So gina-congratulate ang pumuluyo sang Barangay Santol, no, labi na gidra sa may ining sitio blan nila partner sa may sitio Amilis. Ang mga pumuluyo da nga nagahatag padayon nga nagahatag sang information sa aton mga kapulisan kag kasundaluhan naton para mapalayas ining mga samong nga tawag ining mga komunistang grupo Yes, sa ilang nga lugar. Kaga partner no, ang bugos nga kasundaluhan wala gini ginakalipay no sa bugos nga kasundaluhan ang natabo nga enkwentro nga so di nagresulta ini sang apat ka kamatayon. No kay kung isip-isipo naton partner pareho lang gininigyapo naton nga Pilipino. Pareho lang gyapon naton nga nga Pilipino nga kung sa diin nangin biktima lang ini sila sa pagpasalig kaga pagpanginto sining mga lideres no sa CPP-NP. Amo nang ang kusako lang partner amo ning gusto ko gid madakpan tani ning mga organizer kaga mga leader nimo. Amo gini ang mga recruiter gid amo gini ang pinaka kuan gid sa ano. Amo gini ang pinakahalit gid ya partner. partner. Lang partner kung madakpan mo toslokon mo ano nga kuan mo kuko do ka nami galing kiti may ginisunod kita nga lahi sa Yes, Pilipinas. correct. Imagine mo 20 anyos bata. Ako kumbaga lamharon pa ni Lamaron, partner. oo. Lamaron pa ni kag isa pa babae. Kag may future ni partner may future ni kay graduate ni. May iniskulahan ni. Sige lang kay ko ipasalig naton sa mga tigpalamati naton partner kag makahatag na sang ano sang konkreto nga nga information. ang kapulisan kag Ipag-update na sila. I-update naton Kung sila ano kung ba ano ni ni ang ang background. background Sini ni Nika Linisma. Nika. Yes, oo. Mga taga Cebu. Wow. Yes. Ambal ko gid. Amo ni sa mga kabataan. Balo ka partner, ari pa gid nga man may mga gini-target ang Communist Party o kung ang ining mga communist terrorist sa nga mga babaye. Nakita ko tong picture ni Nika, partner gwapa ni. Gwapa Ari kag- kita ari partner. Ari. Nga man nga naga-target sila babaye. Oo. Hindi lamang para sa mangin political guide, kundi ga-target sila sa pag-recruit. Ari mga ka-action ng pamatigid ka mo. Technique, no? Mga technique nila. Pamatigid ka mo. Isa sa mga taktika sa komunistang grupo. Nag-recruit sila sa mga kabataan nga babae nga may mga tsura o mga gwapa. Gwapa. Kaya nga man, para amo na ya tagaan para amo na ya dito ang pasaka sa hublag para ang mga tropa dito ng mga lalaki High labi ng moral. commander medyo mataas ang kuan karon sa kaugalingon nga hindi na tama okay may ano tadi may upod tang gwapa amo na kita balo ka May- partner pila ka buka tuig da sa kabukiran wala talaga sa kamukita babae ano ayan ang mga mabatsagan Correct. ni di ba makakita niya Ay, babae terrible. ya daw masanag ang Kag isa pa partner, isa man sa paglantaw ko, ga-recruit nila sila sa mga pamatanon, nila binagid mga babae. Kay para may ang itudloan nila kung paano man mag-recruit. Kay kabalo ka partner, huyang ni mga kabikin may mga lalaki, makikita ang mga lalaki, makakita taya gwapa ya do galiwat yang ang aton yang pagpananaw mo ano kung babae pagid ang naga-istorya si mo kag nag-recruit do madala kagid ya. dual gani partner Dual purpose. tagaan nila moral ang commander Oo. ikaduha ining gwapa nga babaye nga na-recruit nila nga nahimo na nga kwan nga Full time na. full time na amo ni ma-recruit sa mga Oo. bugoy-bugoy man Man. no? So siyempre text meet Oo, makita chat. chat makita bisang ano mo Di Video call tabi. Oo, Uy, tuod. pagkagat-kagat tong babae nga naluyag to sa Oo, lalaki may nan. ang lalaki man niya iyan pala nga kwapa ni Tsamba na ni. kampiyon di ba makagat-kagat to sa babae pero makagat-kagat sa garon sa babae nga upod bla sa amon Oo, bla nan. ting isip sa lalaki maupod ko ni siya para permi ko sa makita wala sa kabalong lalaki to gali nga armado gyapon niya, ang iya ka lalaki intention pagigugma ang babae gali ito ya. pang pag-recruit Pang pa-recruit lang. Oo, para mangin ang away, no? Yan. So, sa mga... Grabe nga mga teknik, no? Tik-tak ka, grabe ka alam, no? Perti. Pero ang atong Terrible. gobyerno, hindi na yan magpa-perdi. Tungkol kita nagahimo man sa Yes. mga pamaagi nga ang mga kabataan naton matagaan blaya sang
matagaan idea sa mga amo sini nga mga hilikoton sa Oh, Armado. advice nato sa mga kabataan naton partner, basta may mga kasubong sina hindi ibaloon gid na giba. Oo. Ambal ka sa kilala ko. Hindi ka mag-chatbit gwapa, masakitan ka lang. Yeah. Kanta ni Android, kanta ni Android partner, romanap ka ng pangit. Pero ambal ni Android 2000 year. Yeah, 2000 no. may gamit terrible ang mga pangit subong partner. Perte naman subong no. Ang mga pangit, amo pang galuib. Ga- Amo kuno na. Pero ari ha, balik ta sa aton. Dati sumuso na ta partner sa social media. Oh, ginikwanta lang na. Ari ha. Aware gid ka mo sa ginahimo nga mga pagpang-recruit sining mga katapo sa armado. Madamo sang klase nga diskarte nila. No, sa pagpang-recruit, no? Either sa eskwelahan, either sa basketballan lang, no? Either sa gatong-et, no? Either sa mga Chat-chat lang, bingo. Pwede nila mahimo ang pagpang-recruit. Tungod kay ilan ni gistadihan, ano bala ang kahuyangan sining tao? Ano blang hilig ano niya? bala kalakasan sini? Anong hilig niya sini? No, sakyan. Ano adiin ko sa pwede sudlon Yes, para mamati sa sakon. So aware gid kita kay kadamo gid sa pamaagi ang ilang nga ginahimo. So ginikasubo man naton tungod parehas na naton Pilipino ni kalamatay. Correct. Pero ginihambal ta gid perme sa mandato sang aton na Philippine Army, yung mandato sang atong gobyerno nga tagaan seguridad ang tanan nga pumuloy sa pagpisod Pilipinas amo nga gatabo nga may mga engkwentro. Yes, Kag correct. May mga nagakalamatay nga katapos ang komunista nga grupo. Para malikawan naton ini nga mga panghitabo nga may mapatay pa, balik kita sa sabakan sa gobyerno. Dawaton ta ang programa sang gobyerno, no? Para hindi matabo sa aton ining natabo sa apat. Ari pa partner. Oo. Sang July 6 gyapon, Sang aga. aga tong binalbagan. Oh, binalbagan. Paglabot sang before mag-udto, before mag pinanyaga, may enkwentro man sa may Barangay Marcilo. Uy. O dito ya sa may Asod ba? Calatrava. Nga kon sa diin ang resulta partner nadakpa naman no maganda nadakpa na sa una nadakpa naman ari partner ari mga ka-action nga kon sa diin isaya ka high ranking Oh. ang nadakpan dito ya sa area sang Barangay Marcelo sa may Sitio Banwa Minatay. Sabi nga doon ano ko sa Pero wala lang ang partner kay buhi sa, no? Buhi sa kay nadakpan lang mo, pero sa sityo minatay. nakibot man ko sa sitio ba sa kadamo pwede ngalan ng taga Marcelo ni man. Dito sa may sitio Banwa Minatay Barangay Marcelo sa Banwa sa Calatrava na dakpan ini isa ka high ranking official sang communist terrorist. Ining si Isabel ni Cesario alias Maulin, Babae na naman. alias Nads, Babae. alias Dayan, alias Idil. Bo kadamo sang alias. Kadamo sang alias. May gani wala sa nag-alias sang sige lang no? Ini bala sa pagkadumdum ko partner, no? Ining si Isabel ni Cesario. Nadakpan I think nadakpan ko hindi ko magsala. Nadakpan na ni dati. No galing kay nakagwa, subong nagbalik. Oo. So na-recover partner sa iya yung nga kwan iya yung Posisyon. recapture sa Sa posisyon niya. Wala na guro kadalagan. Kasi nervyos sige paka na tong lupok. Naghupo lang guro nadakpan. Pero duha ka Surrender lang gisa kay kung halimbawa be magbato pa siya ti. ako madalagan sa masinilas gid sa balag. Diba? So partner ang mga na captured nga mga war material sa muning duha ka bilog nga rifle grenades. Di kuan ni partner kusog ni. Oo. Gini ang rifle Explosive, grenade explosive ni. Ang rifle grenade mga action nila nang makita Palupad. naton sa pelikula nga ginibutang mula sa punta Do Sardinas. Ang Armalite. Sa punta Sardinas ang Sardinas ya kuan na saya ining M23. Grenade, rifle Pero grenade. ang rifle grenade nga ginitawag, amo na sa lang makita mo kay Lito Lapid blas ang unang nga action nga ginibutang sa punta sa Armalite kag Tupon. Hindi lang to yato bilang ginamon ani Lito Lapid ang kutsilyo kag gintutok ang 357 natunga ang bala do dito ya. Ini kuan niya ini taas ti sa partner mo mga I think mga 1 foot siguro no. Ang suksok sa M16 palukpon paglupad sina dako ang impact na to sa matopan explosive niya. ni siya. Duha ka caliber 38, pito ka caliber nga live ammunition sa caliber 38.
isa ka caliber 45. May mga bala. May mga flash drives. Cellphone, isa lang katao, pero yung cellphone, 7. Perte. Amo ni nga mga cellphone ang ginihimo para sa mga korupsyon, mga extortion. Isa ka touchscreen nga cellphone pagid. May pocket wifi, apat sila may internet sa babaw. May internet, Na tatlo kasi billion bags ang nagakaundan sa senti personal belongings. Cash amounting to 3,740. Isa ka duyan nga hamok, isa ka poncho, no, assorted medicines, dulce kag mga kape kag mga submersive documents ang NPA. Hambal siya nga kon migo kay Danny Topas, sabi niya, hindi sila magpapadala sa gwapa. Kaya masakitan lang sila. Hugot ba? Siguro nakagi guro ning migo ko Na biktima guro sa partner mo, no? Nakagi guro ning akon migo kwan ay nabigo sa gwapa ay. Yung man nakahambal siya sa kamusin. Kamusta na sa migo ko? Okay, dire balik ta no. Ining pagkadakop sang kay Isabel Necesario. Actually, partner, dako ang ranggo sini Deputy Secretary sang North Negros Front. Triple. Kon NFF. NNF. NFF. Dire actually NFF North Negros Front. na dissolve na. Ari subong nagsulod ang ila deputy secretary para mag-organize lahat. Recovery na partner ng tawag sina. Recovery kung sa diin sa una to nga mga areas nila nga ginagalawan nila or ginagihuhan, gina-recovery na nila. Abili nila guro wala na ang kumbaga abili nila guro wala nang presensya sang kasudaluhan. Wala sila kabalo nga ang mga pumuloyo dira hindi na gusto sang ila nga ginapanghimo, no? Amo na nakatip. Accordingly tip gyapon ni partner sa mga pumuloyo didto nga naghatag information nga, "Baw sir, ari naman di sila nagamat-amat naman sila diri pang-recruit kag naga-organize sa mga kautoran naton diri mo na gilayon nga nag-report." No. So kadalagan niya po ni sang sang Banwa sang Calatrava. Yes, correct. Oo. Iti ang Banwa sang Calatrava, no, sa kay Mayor Ira, I think si Mayor Ira nga ara da subong. Isa na iya sa iyaman nga paninggitan nga madula ang ining mga armado sa lugar niya. O iti pilalhan da partner ka barangay sa Calatrava nga ara sa kilidalan mo. Yes, oo. Halos diya at daw sobra 40 ka barangay na ang sakop sang Calatrava. Dapat lang Calatrava. Oo, dapat na. Pero nasa upland area sang halos, no? Na-assign tada sa una Tigbon, no? Marcelo, ano pa nang na-assign na sa una. So, triple na da ang area partner kay dumi kawa-kawa na da nga dako, no? Sa may sa dapit pa kadto kuan. Dumduman mo tang do kawa-kawa na da ang mag-operate sa una. Ni ara na da. Ara da partner ang damo amo. Sa may tong mga balo. Ga checkpoint ang amo, ya. Checkpoint ang amo tatod na. Ano lang kaon ka tinapay agyan ka sa amo, kibot ka dula sa kamot. Tinapay gali kay gini. Arap na sa Arap subong. Arap pa subong. Actually partner damo na da subong ang amo. Kaga one time partner naka-agi kami da sa Calatrava, no, atong nanligan lang ang mga binulan. Nakita naman partner ang mga pumuluyo do makita mo na improve ng pagpangabuhi kiti medala na do. May dala na do pakadto haling ka di Calatrava may lapos na dito nga Sagay na DSB no padami na sa dalan crossing Balia. Crossing Balia. Dire kaagi na sa Tigbon. Tigbon tapos lusot ka na sa may Lagaan, crossing Balia. Pag padiretso ka, payag mi na pasok. Pag pawala ka, pa Don Salvador binidito ka. Kanami na sa dalan may dalan pagit partner, may lusot pagit dito sa may ang halin naman diri sa may Calatrava, sa may eskwelahan da dapit. May dala naman pasaka. O pagkadto kang Bayubo. Bago naman. Simentado naman. But silingon nga may improvement. May improvement kaya tungod kay ambal kinaton pag wala sang armado sa kabukiran, sigurado nga ma-improve ang mga dalan. Yes, correct. May kasabihan na mo, Kaya kung may armado, sunugon man ang equipment. Yes, so ang mga pumuloyo to partner gamat-amat na nga palapit sa sa dalan, makita na mo dito damo na sa may mga tiyanggi na, imbalay, mga simentado na kanami. Bakit partner mabalaan mo nga man ga-improve pang buhay isang tawo? Madumduman mo sa una dekada 90. Ang mo nagtapas daton tubo na nagalakat lang niyo kung nagaskay sa karito sa karo. Subong yan nagamotor na sa Indamyo. Indamyo tawag sina. Subong ya basta may tapas yun ay partner sigurado sa kilid sing tubuan damo na sang motor na. Nagamotor na. Baka Android cellphone na. Tapos mambal sila nga pigado ka mo nagamotor sa una gani wala ka motor hindi mo ka mo pigado. Sila may pag-improve bisa gamay bisa paano So ato nang dire no nga paabot ining mga nagkalatabong engkwentro kag mga nagkaladakpan kabay pang matapos na ni kag
mapaminsara na bala sa mga katapo sa communist terrorist group o ini mga armado nga wala ya sang kadalagan dira sa ginitawag nga inaway. Wala ka mo pagdaog tungod kay ang aton nya subong nga gobyerno nagpamakal sang mga kagamitan para sa batok sa insurensiya. No, batok sa mga nagakontra sa atong gobyerno. So hindi pagsayangan ang kabuhi, no? Hindi tawag diri. Hindi ihatag ang kabuhi nga wala ka bilinggan. Yes. Like example, ari partner, Oo. sundo na lang nila. O kon Asa update sa sentral nga bahay naton, partner. Oo. Tanaw nila ang atong isubot nga balita ining natabo nga mga anay rebuildi yang nagsurrender na blang. Yes, oo. Ano blang ni dadawat ang update subong no, amo ning update, nagligad si mana may ara lagi pangatag subong partner may ara naman. Mayara another batch naman partner sa mga former rebels naton ang nakabaton niya sang livelihood assistance or aid dalhin niya sa government. So ang barangay sa may barangay McKinley partner sa Gilingan City, Negros Occidental nga kusidiin ang 24 ka former rebels ang nakabaton sang livelihood assistance, no, alin sa pagpasilidar sang 62nd Infantry Battalion pinaagi sa collaboration sa DTI or sa Department of Trade and Industry ining mga livelihood assistance under sang pangkabuhayan pagbangon sa ginawa or DTI PBG, no, gipanghatag partner ang mga livelihood kits nga ko sa diin ara di ang naka-involved ang pulo ka mga kanding partner kag sari-sari store kits kag cellphone nga may mga preloads, no, amo ning pinakanami yang Makanegosyo sila sang reloader. Oo, amo ning pinakanami nga update naton sa central mga bahin, no. partners kanding mo. Oo. Oo. amo ning pinaka so Okay, no? Ang pinaka-namin partner, sorry, nag-off pa nga ako. Yung pinaka-namin ako na partners, kipanghatag nila. Ang kanding, papaitan. Ang paborito ni papaitan. Kasi pero hindi na yawon, ha? Kasi yawon lang. Yung nabatian nila nga, bali ni Sergeant Tigin nyo, namin ko na ipapaitan. Ginatag na yung finances nyo para padamuon. Padamuon, nanay. Hindi kayo para yawon, ha? Mga mag-abot na sa mga pila ka tuig, makibot ka na lang partner ng mga kanding. Nakati ang kanding, hindi masyado gastuso na sa mga page, no? Ilawig mo lang kundi niya, may mga hilamon lang, baka pati ganun panit ka Jumilinan kit-kito niya na ya. Kanding mo. So amo nang pinaka namin no amat-amat naton partner nga ginahatag kumbaga ginahatag naton sa mga former rebel. Amo nang pinaka namin nga dapat sundon sa aton nga mga kauturan nga kusa din may ara pa tanabilin nga mga miyembro sang CPP-NPA. Hindi ang lang ginapakigbato na kumbaga sa katalagman lang gila sila pakadtoon. No, sundon nilang sentral nga bahin diri sa Migulngan kun sa diin. Actually partner wala man dapat sila ikipakigbato. Oo gani. Wala man niya sa gobyerno sila. Correct. Oo, gamat-amat na gani panghatag kung ano gina-plastar sila kung anong programa. O galing lang partner kiti ambal naton gani. Mga natawag nga personal interest ang napipila ka mga leaders nila kag organizers nga pangwartahan yan nila mo kumbaga pang ano mo ning pamaagi nila sa pagpangwarta nila, no, ang makaluluoy dira ang makaluluoy dira ang mga kautoran naton nga mangin mabiktima sining ginapanghimo nila nga mga atrocities kag mabiktima sa pagpangrecruit amo ning makaluluoy ari chamba nyo na ni partner sa anong schedule sige sang exam dito sa Bacolod ari update ang mga sa mga naga-message sa amon sa 303 Brigade. Yes, kung isa ma-replyan ko, subong ari ko hindi ma-replyan. Ang hinipamangkot nyo bala, i-follow nyo ang brigade, ang 303rd Infantry Brigade nya page, scroll nyo. Ara ang mga sabat sa palamangkutano na kay kun isa-isaho nato ni partner nga sabat sa ila. Hasta guro magtatlo kadlaw hindi tani matapos. Yes, Ito yung pamangkot lang, pamangkot naman. Ay tanan nyo nga palamangkutano, gina-post na muna pila ang height, no, anong mga requirements, hindi na naman na pag-isa-isahon ara ano nyo na i-scroll nyo lang, makita nyo na. Makitaon lang nila partner. So, ari nang schedule sang aton nga examination partner or APSAT naton. So, sa tanan nga nangin qualified sang APSAT examination nga nag-walk-in sa 605 CDC kag nag-online register sa aton nga Facebook page no sa may Army Recruitment Office Negros Insecure nagpagwa na partner sang list ara ang list partner sang qualified sang mga examinees nga maga-exam sa July 18, 2022 ang schedule sang APSAT. Lunes kadlaw. Ang EQA kag ang SWE sa 19 naman.
no? July gapon. So sa diin ng examination sa Kamsi Alihis, Campus, Bacolod City, Negros Occidental, ang reference nyo lang gid dira ang may bongbong bla pasulod na amo na dang Kamsi. So ang check-in time 6:30, dapat mga alas 6 ato na sila partner kay para at least no maka formation na sila kag ma-categorize na sila kung ano sila nga batch mag-exam. And then ano ang aton nga dalalon? So ginabaton gyapon partner gina-accept gyapon ang mga OCC walk-in applicants only, no? Ang ginabaton ang mga CSC, no, ang mga college graduate lang college graduate ang ginabaton naton sa walk-in during partner, examination. partner, Anong dalon? 5 minutos. Yes. Kasi niya sa aton technical. So anong dalon? Lapis nga Mongol 2, vaccination card, valid ID, any government ID, no, basta valid. Tapos no, for strict health protocols, no, fully vaccinated will be accepted. No, ang attire naton white shirt nga takatak-in, maong pants nga wala tattered, wala gisi-gisi, kag rubber shoes. Kag ako may mo magpagunting kita, and then hindi magkalipat sang face mask kag mga muyo sa Ginoo nga makapasa kita sa examination. Mangkot sila partner, anong nga kuan nga gunting. Ang isa ambal nyo lang sa barbero. Military cut. White side wall. Ay, ambal white side wall. Andre, Alam na sa mga barbero, no? Kag dapat aga sila. Yeah, so in early pa. Wala Kag pa kayo mamahaw partner, gid mamahaw. May pamahaw basta may ara ka mo bakal. Wala dito libre pamahaw. So mga ka-action, salamat gid sa inyo pag-upod sa amon no? Medyo amal ganin naton dire ang atong programa. Kung isa may gagawin na kadlaw-kadlawan man ta, ginayuyom-yum man ta, kung isa hatag man tagi sa tamang nga mga information. Ambal ganin naton ang saktong information amo niya makahatag sa giya sa aton mga kauturan. Kay Ma'am Ana Senyoro, good morning pamati kini si Ma'am Ana Senyoro subong man kay J Karam, no? Happy birthday na kuno kay JB, no? Celebrate sa 13. Wow, pindita na ka pa birthday Kag partner, happy man sa gili isama ni Mrs. Wow, happy sari. And barangay Kabatangan dira sa Talisay may aga no kag sa kay Sir Ray Flores Baryoga, no? Naga-tune in sa subong kay Ma'am Nilia Mapa, good morning. Subong man kay Ma'am Rochelle Susana. Mga Susana, mga kilala ko ni. Bernadette Lacson, good morning. And sa tanan nga nagapamati sa aton pagpangalagad, tob-tob din lang ang aton pagprograma. Sunod nga Domingo Pizza DC City, kita na naman ta. Sergeant Dinya and Sergeant Kikana para sa inyong programa, Brigade in Action. Madamo salamat.